Sa Good Vibes, Singgarong nga na-rescue kaging turned over sa Civet Cat sang Victorias, ginbalik sa kagulangan. Sang weekend, isa ka Civet Cat kung Singgarong ang gin-turn over sa Victoria City Veterinary Office ang isa ka concerned citizen. Temporaryo ini nga gintatap sa City Veterinary Hospital para masiguro nga healthy ini antes ibalik sa iya ginhalinan. Sang Miyerkules, kaupadang Victoria sa City Environment and Natural Resources Office o Konsento, ang Singgarong ang ginbalik na sa kagulangan, ang lugar kung sa diin gid ini nagakabuhi. Ang Civet Cats ang importante nga parte sa forest ecosystem sunod sa City Vet, kay ini sila ang nagabulig sa pagpalapta sa mga seeds sa forest kag nagabulig buhin sa mga peste para may balanse ang palibot. Sa Pilipinas, nagajuta ang mga Singgarong kay nagakaguba na ang ila nga mga habitat o kung ilistaran kag bangod sa illegal nga pagdakop kag pagbaligya sa ila. Hindi ini ang una nga tion nga may na-rescue nga Singgarong sa Victorias. Sa nagliligad nga tuig, may mga na-rescue na ang mga pumuluyo kag turnover man sa City Vet. Nagapasalamat ang City Vet sa mga residente nga nakahangop nga hindi pwede dakpon o kung patso ng mga Singgarong kay kinahanglanon ini sila sa nabilin nga kagulangan naton.